Clínica de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix kape nga gal-detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix kape nga gal-detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na gal-detoxify, nabuling magpaniwang kay tutong at kay inday. DTX Coffee Mix lawas na piluan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo apti ka. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas apti pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya. Mags 4 Biotics. Gatap na sang bacterial infection na nagatuga sang diarrhea. Sa Spore Biotics, sasig ang alibyo. Magklinika, Spore Biotics na. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics. Kabulig sa pagtapna sang gagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika, Spore Biotics ka. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:01. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bio Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Ka-K5, Sunny Sarabia Punay at Kimberly Caluyo. Maayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bio Evening Newscast. Merkules nga adlaw, Enero 15, tuig 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM dial. Makitaan kag mabatian man kita worldwide. Pinaagi sa aton official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa gihapon, sa ngalan sang serbisyo publiko, kami ang inyo mga tagbalita. Ini si K5, Sunny Sarabia Punay. Kaga ko naman ang inyo alagad, ako si ka-K5, Kim Montaño Caluyo. Sa mga pangulong dinalan, ginadulong sa kaluan sang D3 Bio nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil para sa mga nagabalik-balik ang hilanat o bukag sipon kag para makalikaw kita sa mga viral infections ilabi na ang dengue. Magtumar sang D3 Bio sang Klinika de Alternativo Medicina, natural nga antiviral kag antibacterial. Gani kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bio. Sa nagapanguna nga balita lokal, Department of Health Western Visayas Center for Health Development may bago na nga regional director. Kag sa ato naman dugang nga headline sa balitang lokal, masobras 10,000 o kon 70,000 ka mga Ilonggo nakabaton sang libre nga flu vaccine. Inflation rate sa Western Visayas ang 2024 mas manubo ikumparar sang tuig 2023. Sa dugang nga balitang lokal, 25 million pesos nga balor sang illegal nga droga nakumpiskar sang 3 ka semana nga mga operasyon sang Police Regional Office sa kon PRO6. Sa ato naman nagapanguna nga balita, National Commission on Elections gilayon nga ginuntatan ang pag-imprinta sang mga baluta bangod sa TRO nagikan sa Korte Suprema. CIDG Chief Nicolas Torre III nagpasaka sang kaso nga inciting to sedition batok sa isa ka anay soldado. Sa balita international, NATO gindugangan ang pagbantay sa Baltic Sea. Sa ato naman balita sa patag sang hinampang, POC President Bumble Tolentino paghahatagan sang PSA Executive of the Year Award. Kag sa aton sa balita sa patag sang entertainment, Judian Santos naggraduar na sa culinary course. Amoy ato banwa ang aton mga headlines sa aton nagapanguna kag nagabaga nga mga balita. Mga balita nga una ninyo mabatian sa K5 News FM Iloilo apang sa mga pamantalaan buwas pa mabasahan. Philippine Standard Time alas 6:07 kag karon sa detalye na sa aton mga balita. Balitang lokal. Ang masunod nga mga balita lokal nga inyo mabatian igadulong sa kaluan sang Klinika DTX Coffee Mix with ang palaya, chia seeds and sugar cane extract powder. Para sa may mga diabetes o kunyara na sa bibi sang pagka-diabetiko nga bawal na ang mag-inom sang kape nga puro lang kalamay. E di bagkabala ka, pwede gihapon makapangapi. Klinika DTX Coffee Mix ang pinaka-healthy nga kape, nakapangapi ka na, naka-detox ka pa.
Sa detalye na sa aton mga balita lokal, nagpagawa sa public advisory ang Department of Health Western Visayas o kun DOH sa CHD kung sa diin ginanunsyo sini nga may bag-o na ining regional director. Inisanto sa DOH Department Personnel Order number 2025-0110 nga napitsahan sa Enero 11 sining tuig kung sa diin ginadesignar si Dr. Annabel Yumang bilang bag-o nga regional director sa DOH Western Visayas Center for Health Development. Nahibaluan nga gintalusan ni Yumang si Dr. Adriano Subaan. Sa dugang nga balitang lokal, kapin 78,000 o 78,000 ka mga Ilonggo ang nakabaton sang libre nga flu vaccine gikan sa Iloilo City Government. Suno kay Dr. Annabel Tang, head sang Iloilo City Health Office sa kan CHO, nagumpisa na ang ila pagpangbakuna sang Nobyembre 22 tuig 2024. Mayara sila sang may ginpahamtang nga mga vaccination sites. Nagpatigayon man sang house-to-house immunization kag roving team agod nga magbakuna. Dugang pa sang natungdan, yara na sa 144,000 o 144,000 ka dose sang vaccine ang ginhatag para sa syudad sang Iloilo. Handa naman maghatag ang city government sang vaccine o kon bakuna sa mga local government unit o kon LGU government office nga magahingyo. Nagapanawagan man ang natungdan nga magpabakuna antes ang deadline sa Enero 24. Sa pihak kabahin, sa iban pa naton nga balita lokal, yara sa 3.7% ang inflation rate sa Western Visayas ang tuig 2024 nga mas manubo ini kung ikumparar sa 6.6% sa tuig 2023. Suno kay Cherian Gallego, ang Statistical Specialist 2 sa Philippine Statistics Authority o kon PSA Region 6. Inibangod sa nagkalain-lain nga mga factors kasubong sang supply and demand. Samtang sa tuig 2024, yara sa 4.9% ang pinakamataas ng inflation rate nga na-record sang Hunyo tubtob Agosto. Nagapangaduha naman ang Western Visayas pag-abot sa may pinakamataas nga inflation rate sa bilog nga pungsod Pilipinas. Sa piyak nga bahin, wala magkalamatay ang 72 ka mga idik nga ginpanghatag sang Iloilo Provincial Government sa mga mangunguma sa uton kadungan sang Sentineling Program matapos ginigo sang African Swine Fever o kana ESF ang hog production sang probinsya sang Iloilo. Suno pa kay Dr. Daryl Tabuada, ang head sang Iloilo Provincial Veterinary Office, ginpayag sini nga badidalagon ang ginpatuman nga programa sa banwa bangod nga nakasurvive ang mga idik nga ginpanghatag sa ila kag wala na ginigo pa sang ASF. Dugang pa sang natungdan, nagahulat na lang ang mga mangunguma nga ma-deliver ang dugang nga mga idik gikan sa Department of Agriculture o DA. Nahibaluan nga nagpain ang Iloilo Province ang pondo agod nga ibakal sa mga sentinel animals para sa 13 ka mga kabanwahanan sa Iloilo Province. Sa pihak kabahin, sa iban pagid naton nga mga balita. Ini nga mga balita lokal nga inyong mabatian igadulong naman sa kaluan sang MyTC. Alkaline-based nga vitamin C. Wala sang hapdi sa tiyan. Gani pwede gin magdumar bisan wala sang kinanaan. MyTC labi nga ginpabaskog para nga mas protektado kita kontra sa mga balatian. Nagabulig sa aton nga heart health agud ba kalikaw kita sa stroke kag heart attack. Nagapahamis pa sang kutis gani bisan may edad na hubin gihapon ang itsura. Sa dugang panaton nga balita lokal, ginathag ni Dumangas SB member Say Kirubin Dirikito nga hindi sila personal nga kilalahay ni Ryan Anthony Soliva. Madumduman nga si Soliva ang driver sang pick-up nga Toyota Hilux nga nakabunggo sa mga stall sang bibingka sa Barangay Seminario, Distrito Sangharo, alas 12:58 sang kagahon sang Enero 12. Ang pag-umpisa man sang election gunban kung sa diin na-recover sa iya salakyan ang naglain-lain nga mga armas lutang kag mga bala. Sa interview sang K5 News FM kay Dirikito, ginpaig sini nga ginbaligya niya sang Disyembre 2024 ang iya salakyan pinagi sa pagpost sa marketplace sang Facebook kag natiunan nga si Soliva man ang nakabakal. Sunod pa kay Dirikito nga iya na lamang nahibloan nga naaksidente da ang ginbaligya sini nga salakyan sang nabasahan niya ang iya ngalan sa pila ka mga balita.
Nakahunong naman karon sa Iloilo City Police Station 1 si Suliva kag pangatubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act 10591 o kon illegal possession of firearms kag subong man paglapas sa election gun ban. Si Suliva man amo ang pinakaunang violator sang gun ban diri sa Western Visayas. Sa police report, pasakaan sang kaso nga frustrated homicide ang retired Coast Guard matapos nga gintiro ang kasilingan sini nga hubog nga mga yukontani isang sumsuman sa Zone 6 Barangay Kalumpang Molo, Iloilo City alas 11:45 sang gabi Enero 14 tuig 2025. Ginkilala ang biktima nga si Brian Gabuelo, 41 anyos, kag ang suspect naman nga si Noel Amboy Alungunan, 66 anyos, lunsay residente sang nasambit nga lugar. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Captain Ryan Christ Inot, ang hepe sang Iloilo City Police Station na kan ICPS-4. Ginpayag sini nga nagaselebrar sang kaadlawan ng apo ni Alungunan apang sang nagahimos na sila nga magtulog. Hinali lang nga nagsulod si Gabuelo sa balay sang sospek nga hubog kag nagpayag nga may mangayo sang sumsuman. Apang bangod nga may daan nga hiligot-anon ang duha ka hubog kag hubog ang biktima, nagpangaman si Alungunan rason nga ginkuha sini ang iya lisensyado nga 45 caliber pistol kag natiruhan ang biktima nga si Gabuelo. Hindi naman imbitado sa birthday party sang apok sang sospek ang biktima suno pa kay Inot. Base sa investigasyon sang ICPS-4, ginsaway sang tinalikdan nga fiesta sa ila ni Alungonga o kon Alungongan si Gabuelo bangod nagpatukar ini sang sonata nga tuman katunog. Imbes nga magpamati sa pagsaway, ginakigan sang biktima ang sospek kag wala nagpamati. Samtang padayon naman nga ginabulong o kon sa karon ang latest update mga ka K5 ang ginbawian na sa kabuhi ang biktima nga si Gabuelo samtang ginabulong sa ospital. Na-recover naman sa crime scene ang duha ka slag. Dugang pa nga voluntaryo naman nga nagsungka ang sospek sa mga nagresponde nga kapulisan. Nakip na ang pusil nga may magazine kag may 5 pa ka mga bala kag isa ka empty nga cartridge. Ang masunod naman nga mga balita nga inyo mabatian igadulong sa kalwan sang klinika DTX 500 ang palay leaves with sugarcane extract para ini sa may mga diabetes. Sa mga hindi makatulog sa tiyon sang kagabihon, magklinika DTX 500 adlaw-adlaw para mangin mahamuok ang katulogon. Klinika DTX 500 nagabulig man ini para makalikaw kita sa madamo nga mga balatian ilabi na ang cancer. Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Nakahunong na sa naglain-lain nga karsel sang police station sa Western Visayas ang 103 sitanan ka mga suspek nga naaresto sa 91 ka mga drug bypass operations sa Police Regional Office 6 o kon PRO6 sa Birada Simana. Humalin sa Enero 6 tubtob Enero 12, naglabot sa 11.2 million pesos ang balor sang shabu nga na-recover kag may kabugaton nga 1,655 grams. Sa 113 ka mga nagkaladakpan suno kay PRO6 spokesperson Lieutenant Colonel Arnel Soles, 14 diri ang high-value individuals o kon HVI, kag 99 naman ang street-level individuals o kon SLI. Samtang 47 naman ka mga suspek ang naaresto sa Negros Occidental Police Office, 20 sa Iloilo City Police Office, 19 sa Iloilo Police Provincial Office, 15 sa Bacolod City Police Office, 6 sa Aklan Police Provincial Office, 4 sa Capiz Provincial Office, kag tag-isa naman sa Antique Police Provincial Office, kag Guimaras Police Provincial Office. Sa kaangot nga balitang lokal, nagdangat na sa 25.6 million pesos nga balor sang ilegal nga droga ang nakumpiskar sa mga nagkalain-lain nga operasyon sang Police Regional Office o kon PRO6 sa Western Visayas. Humalin sang December 15, 2024, tubtob Enero o kon January 5, 2025. Yara naman sa 3,768 grams sang suspected shabu kag 3 ka grams ang marijuana ang na-recover sa 140 ka mga sospek na naaresto sang kapulisan sa magin kasanga drug bypass operation. Suro pa kay PRO6 spokesperson Lieutenant Colonel Arnel Solis, ginpayag siri nga 95 ka operasyon ang napatigayon sa bugos nga riyon sa isa. Sa riin ang Bacolod City Police Office kon BCPO ang may pinakadako nga na-recover sang shabu nga may kabugusan nga balor nga 16.5 million pesos. Nagapangaduwa naman ang Iloilo City Police Office kon ICPO nga may 6.5 million pesos. Kag nasundan naman sang Iloilo Police Provincial Office kon IPPO
nga may 1.08 million pesos. Oras sa Q5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:18. Balitang National. Sa ilo naman kita banwa sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal. Mga balita sa palibot sang pungsod, ginadulong sa kalawan sang klinika DTX Beauty Soap. Para sa mga luyag magputi kag maghamis ang kutis, nga klinika DTX Beauty Soap adlaw-adlaw, nagabulig man ini para makalikaw kita sa mga naglain-lain nga skin diseases. Kasubong sang buni, kati-kati, punggod kag iban pa. Klinika DTX Beauty Soap na antimicrobial soap pa. Liwat naman nga maga-imprinta ang Commission on Elections o COMELEC sang masubra 6 kamilyon ka mga baluta para sa national and local elections sa bulan sang Mayo. Ini matapos nga ginpauntat sang Korte Suprema ang pag-imprinta bangod sa ginpagwa nga restraining order matapos punggan sang COMELEC ang nga maka-intra sa eleksyon ang 5 ka mga kandidato. Ginpahig ni COMELEC spokesperson Attorney John Rix Laujanco nga ang tanan nga printing activities sang mga baluta ang ila ginuntat. Dugang pasini nga hindi lamang ang pag-imprinta sang baluta ang nakansilar, kundi bisan ang natalan aman nga mock election sa Enero 18 ang kansilado man. Sunod pa diri nga magasunod lamang sila sa mando sang Korte Suprema kag dublihon na lamang nila ang oras sang pag-imprinta sang panibago naman nga mga baluta agud nga malabot nila ang deadline sang ballot printing. Sa piyak nga bahin, 2 na ka barko sang Philippine Coast Guard o PCG ang nagatabog sa higante nga barko sang Chinese Coast Guard o CCG nga nagapalapit sa baybayon sang Pilipinas ilabi na sa bahin sang Zambales. Kadungan sini nagapanawagan man ang gobyerno sa China nga pahalinon o kon lubos na nga magbiya sa ang ilang monster ship gikan sa teritoryo sang Pilipinas. Ginpahayag ni National Task Force for West Philippine Sea spokesperson nga si Jonathan Malaya nga ang deployment sa mga Chinese ships subong nga tuig ang mas malapit na sa baybayon sang Pilipinas kag uli sini nga mga hulag ang isa ka sa isang taktika nga nagapanggarit-garit nga ang intensyon amo ang pagdumili sa mga Pinoy nga magpangisda. Sunod naman kay Philippine Coast Guard at PCG spokesperson for West Philippine Sea J. Tariela nga ginpadala na nila sa lugar ang BRP Teresa Magbanwa agod mapunggan ang pagpalapit sang monster ship sang China sa pungsod Pilipinas. Samtang iningabahin sa aton mga pagbalita, ginadala naman sa kalawan sa klinika Dio Fresh na natural Dio Roll-On. Pagkatapos paligo, hindi gid magkalipat, magamit sa klinika Dio Fresh Dio Roll-On adlaw-adlaw para nga preska gihapon ang pamatyagan sa bilog nga adlaw. Naghatag ini sang 48 oras nga proteksyon kontra sa bahong balhas. Klinika Dio Fresh, the natural Dio Roll-On. Sa iban pa naton nga balita nasyonal, nagpasaka sang reklamo nga inciting to sedition si Criminal Investigation and Detection Group o kon CIDG Chief Brigadier General Nicolas Torre III batok sa isa ka anay soldado. Ginpahayag ni Turing nga may kauntanan ini sa mga pahayag ni Anay Army Captain Clemente Dado Enrique nga nagainganyo nga mag-alsa batok sa gobyerno. Suno sa iya nga natabo ini sa dutong panahon nga ginlapangita sa mga otoridad si Kingdom of Jesus Christ o kon KOJC leader Apollo Kibuloy. Kalakip man diri suno sa iya ang pagpangganyat ni Enrique sa mga pulis nga talikdan ang gobyerno nga makabig isa ka sedisyon. Suno pa kitore nga nagwa man ang mapahayag ni Enrique sa napulo ka mga YouTube channels kung sa diin ginatun-an pa kung may salabton man ang mga netizens nga nag-share sa nasambit nga mga video. Sa ato naman pinakaulihi nga balitang nasyonal, nagnobo ang mga kaso sang influenza-like illnesses o ILI sa pungsod Pilipinas sa pag-umpisa sang 2025 suno sa Department of Health o DOH. Suno pa kay DOH spokesperson Assistant Secretary Albert Domingo nga nakalista ang ahensya sang 1,218 o 1,218 ka mga influenza-like illnesses humalin sang December 22, 2024 tubtob January 4, 2025. Ini ang mas manabo sang masobra
5,000 ka kasos ang ILI nga nalista sang December 8 to 21, 2024. Kaghalos 7,000 ka kasos ang Nobyembre 24 tubtob Desyembre 7, 2024. Angot diri gindula sang ahensya ang kabalaka sang publiko kag ginpahayag nga hindi dapat magkahangawa bangod ini ang panahon nga uso ang ubo kag sipon. Balita International. Saylo naman kita banwa sa detalye sa aton balita international. Mga balita sa luwasang pungsod, ginadulong naman sa kalwan sang Extend Food Supplement for Men. When maka ang klabuwas ka. Extend Food Supplement, ginapaayo ang sirkulasyon sa aton dugo. Bastante sa amino acids, phytonutrients, kag antioxidant nga nagabulig sa pagpataas ng libido, hindi lamang sa mga lalaki kundi subong man sa mga babaye. Extend Food Supplement para sa extra performance. Sa detalye na sa mga balita international, gindugangan sa North Atlantic Treaty Organization o NATO ang ginahimo nila nga surveillance sa mga barko sa Baltic Sea. Kasunod ini sa nagluntad nga pagkaguba sa mga critical nga undersea cables. Ginpahayag ni NATO Chief Mark Rutte nga ang ilang misyon nga ginatawag nga Baltic Sentry ang ginalakipan sang dugang nga pagpatrolya sa mga eroplano, warships kag drones. Ginhimo ang i-anunsyo sa sinapol sang mga NATO members nga mga pungsod nga ginalakipan sang Finland, Estonia, Denmark, Germany, Latvia, Lithuania, Poland kag Sweden. Una diri ginakusaran sang pungsod Poland nga ang Russia amo ang yara sa likod sang pagkaguba sa mga undersea cables. Dito naman kita sa dugang nga balita sa luwasang pungsod. Nagapati ang mediator nga pungsod Qatar nga sa masunod nga inadlaw magatuman na ang Hamas kag Israel sa ginaduso nila nga ceasefire deal. Sunod sa mga mediators gikan sa pungsod Qatar nga ilan na naplansya ang anuman nga gamo sa nasambit nga negosasyon. Nagisugot man ang magtimbang nga bahin nga hilwayon na mabihag kag lubos nga pagbiya sa mga puwersa sang Israel sa Gaza. Ang nasambit nga development ang kasunod sang ginhimo nga pag-istoryahan ay nanda US President Joe Biden kag Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Balitang Sports. Saylo kita sa detalye naman sa aton balita sa patag sang hinampang. Ginadulong sa kalwan sang klinika Spur Biotics with 80 billion CFU sang good bacteria o kon probiotics. Sa mga nabudlayan magpamuhin, magklinika Spur Biotics, nagabulig initinlo sa aton tiyan kag kulon, agud makalikaw kita sa mga baratian, ilabi na ang colon cancer. Klinika Spur Biotics, the fortified probiotics. Sa detalye na sa balita sa ilampang, liwat nga pasidunggan si Philippine Olympic Committee o kon POC President Bambol Tolentino bilang Executive of the Year Award sa San Miguel Corporation. Philippine Sports Writers Association Annual Awards Night nga hiwaton sa Enero 27 sa Manila Hotel. Igahatag ang nasambit nga pasidungog kay Tolentino bangod sa maayo nga kampanya sang Team Philippines sa 2024 Paris Olympics. Naghakot ang Pinoy athletes ang 2 ka bulawan kag 2 ka bronze sa nasambit nga hinampang. Ini ang ikatatlo na nga Executive of the Year Award ni Tolentino matapos ang back-to-back sini sang 2021 kag 2022. Balitang Entertainment. Kag sa ato naman balitang showbiz, malipayon nga gin-share sa aktres nga si Julian Santos ang pagtapos niya sa Professional Culinary Arts Program. Sa iya social media account, ginpakigbahin ni Juday ang mga litrato sang pagtapos niya sa Center for Asian Culinary Studies. Ginpahayag sini nga kung wala sang nagluntad nga pandemic, madugay na ini nga nakatapos ang pagtuon. Tuig 2006 o kon 2006 ang nagkuha ang 46 anyos nga aktres sang culinary course sa Center for Asian Culinary Studies sa San Juan City, kung sariin nagtapos ini nga may honor. Mismo ang iyabana nga si Ryan Agoncillo ang nag-engganyo sa iya nga padayunan ang culinary studies bangod sa hilig niya nga magluto. Nagbubo naman ang pagtamyaw halin sa iyang mga fans o kontag suporta kag pila ka mga kaupod sa showbiz matapos mabalitaan ang iya pagtapos o kon paggraduar sa nasambit nga kurso. Samtang sa ato naman pinakamaayo nga balita,
Sa Mateo 7:1 nagasiling, hindi ninyo paghukman ang iban, agud hindi man kamo paghukman sang Dios. Philippine Standard Time, alas 6:28. Kagamay ito ba namang kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bayo Evening Newscast. Mga ka-K5, padayon ka mo nga mag-like, mag-follow, kag-share sa amon official social media pages. By the way, happy listening and happy viewing sa aton siring maukod o kung solid nga mga viewers and listeners dara kay Mami Immaculate sa aton K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2, K5 Mobile Taxi Patrollers, Western Visayas Transport Cooperative ug WVTC Patrollers, kag sa iban pagid nga nagapamati sa K5 News FM Iloilo 88.7. Padayon ka mo nga mag-like, mag-follow, kag-share sa official social media pages. Makitaan kami sa amon siring Facebook page, sa amon nga YouTube channel, and of course, sa amon TikTok account. Kagbantayan ang mga programa sa gabi sang K5 News FM Iloilo. Alas 7 tubtob alas 9 ang palatuntunan Funpal upod kay K5 Troy Tisoy. Alas 9:30 tubtob alas 12 ang palatuntunan K5 Night Watch upod kay K5 June Kapulot. Kaya nga aton matahom nga drama Rihas mabatian alas 4 tubtob alas 4:30 sa hapon. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang K5 News Center. By the way, inigaling aton nga mga pagbalita ginadulong man sa inyo ni K5 Ri Espiha Umalay nga nagapalangga gid sa mga taga-Banwa sang Pututan. Sa gihapon kami ang inyong mga tagbalita ini si K5 Sunny Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, ako si K5 Kim Montaño Caluyo. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5